Sa number 9, isa ka eskwelahan ang naglunsar sang bag-o nga Digital First College sa Bacolod City. Wala sang lectures, wala sang libro, kag wala man sang test. Paano? Yaring report. Kinaangdan na ang lecture, libro kag quiz sa eskwelahan. Sa Mapua, Malayan Digital College naman, project, problem o kun case ang sulbaron sa sulod sang 12 ka semana. Tanang impormasyon nga kinahanglan tuhoy sa among mga project o kun problema, may available nga mga videos kag mga reading materials nga pwede ma-download. Hindi ini online class, may learning hub sila sa Ayala Malls Capital Central kung saan the workspace ang environment. Mabook ka lang sang oras nga luyag mo kag pwede ka mo dito makakita-anay sang imo nga classmates. Ginakonect ka man sang eskwelahan sa mga small businesses para aktual mo nga ma-apply ang ginatun-an mo. Ineng 21st century nga pamaagi sang learning, sunod sa kay Derek Latriel, ang Chief Learning Officer sang MMDC. The information you need will be on demand. There's no lecture to go to. If you want information, it'll be on demand. We built a learning content management system, and there's videos, there's stuff to read, there's libraries of information. All that stuff's available in an on-demand format because that's how it works in the 21st century. Right? You don't go to work and go to your boss's office on Monday, it's time for my lecture. 7.5 hours lang ang meeting kada semana pinagis engagement nga app. Isa ka app nga ginisenyo para sa sini nga klase sang digital learning. Sila mismo mahatag sang pocket wifi sa mga estudyante kag para hindi mabugat, mahatag man sila sang laptop sa estudyante kag amat-amatan lang bayaran. May mga professors man nga naka-standby para sa mga palamangkutanon sa mga estudyante. Students have to get in the habit of grabbing the professor and saying, it's perfectly fine for you to talk to the professor for 30 minutes this week and 40 minutes next week, one-on-one. That's what we want, because how else do you really learn to iterate on your project, to learn to build things? You need to be coached. Inay isa kasay sang outcome-based education kaginsuguran sa Estados Unidos sang year 2000. Kaginsuguran naman sang Mapua sa Pilipinas sang 2003. Subong, gindala na ini nila sa Bacolod City. Para sa pioneer nila nga mga freshmen, ginatanyag nila ang IT and business course sa 19,000 pesos sa isa ka semester.